nagpanawagan ang Public Employment Service Office o Peso Iloilo City sa mga pamilya sa mga overseas Filipino workers o OFW sa pungsod Iran nga magpakigangot sa nasambit nga opisina agud ini ang mahatagan man sa bulig matapos na nagapadayon subong nga tensyon dito sa Middle East. Sa interview sang Bombo Radio kay Gab Umadhay, head sang Peso Iloilo City, iagin pahayag nga wala sila sang record sa mga Ilonggo overseas Filipino workers sa Iran bangod madugay na nga wala naga-deploy ang syudad sa nasambit nga pungsod. Suno pa kay Umadhay, mas maayo nga magpakigangot na mga ini sa ila opisina. Ilabi na kung pananglitan nga luyag na sa mga ini nga magbalik sa Pilipinas. Ginpakigbahin man niya nga magahatag sila sang mental health activities sa magapauli nga mga overseas Filipino workers sa Middle East agud buhinan man ang ila trauma nga nabatyagan bangod sa gyera. Nagapasalig man ini nga mayara sila sa mabulig sa mga Ilonggo OFW sa rason nga padayon ng mga ini nga maghatag sang impormasyon hanungod sa ilang nga mga sitwasyon. Ang pinaka-critical man lang is ang sa Iran, gitani kaso lang sila ni binag-backdoor ni sila ng mga entrance. So kay sila na way na taga deployment sa Iran, no. So aton sumbong is gisi-gisi kami panawag sa mga families nga kung sinong ara didto, no, nga i-declare gid sa amon ang mga domestic helpers nga ulubra didto kay para tisbalaan namon kuntan. Pero as of the moment, zero gid amon nga data on Iran. Kung kinahanglan repatriation, ma-declare tani sa amon para mabuligan gid namon padasig ang papeles nila.